City government officials nga ginpasakaan sang kaso ginpanginwala ang alegasyon nga ilag ginpuwersa nga mag-leave ang isa ka empleyado. Yaring balita nga aton gintutukan. Ginpanginwala ng Iloilo City Administrator Melchor Tan, Executive Assistant Noel Panagiton kag Human Resource Management Officer Leo Elevencioni ang ginaaligar ni Rosita Camacho sang Office of Barangay Affairs nga ginpuwersa nila ang empleyada nga mag-apply sang leave of absence. Suno sa ila wala sang kamaturan ang alegasyon ni Camacho. Madumduman nga kaso nga grave coercion, paglapas sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, grave misconduct, oppression kag conduct prejudicial to the best interest of the service ang ginpasaka nga kaso sang tagreklamo bato kay Mayor Jerry Triñas kag pila ka City Hall officials. Nagpaiway ang mga ini nga maghatag sang pahayag na tuhoy sa kaso samtang wala pa nabato ng opisyal nga dokumento nga ginpasaka sa ombudsman. Sa record sang HRMO sumugod Hulyo 11 tubtob Hulyo 31 nag-apply si Camacho sang vacation leave. Nag-avail naman ini sang sick leave sang Agosto 5 tubtob Agosto 16. Tungod wala na sang nabilin nga leave credit, nagbalik ini sa opisina sang Setyembre 16 bangod wala na ini sang isagod sa iya pamilya. Ini naman ang iya mensahe sa alkalde. Whatever man to tani kung ano man to natabo sa eleksyon, tapos na. So let's move on na lang. So amo na bala sang slogan ni Mayor nga we will bring Iloilo to the next level. So level up Iloilo na lang kita subong tani. Upod ka Romel Porquia, Zen Kilantang, Wongon Western Visayas.